Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw. Victoria City Mayor Javi Benitez ginakabig pinakakusog na kandidato sa 3rd District suno sa amay nga si Mayor Albi Benitez. Ini matapos man nga nagserbe bilang TESDA Director General si Congressman Francisco Kiko Benitez. Yari ang report. Magakonsulta pa si Mayor Albi Benitez sa mga taga 3rd District kung sinong luyag nila nga may masunod nga kongresista sa 3rd District matapos ka nagserbe na bilang TESDA Director General si Congressman Kiko Benitez. Pero para sa alkalde, ang ianak nga si Victoria City Mayor Javi Benitez ang makabig strongest bet sa pagkakongresista. We will talk, we will find out, we will ask of course the 3rd District man kung sino ang ilang preference. And ano na? Candidates so far, Mayor? Mga candidates for third dates? Well, so far, Mayor Javi would be the strongest candidate For Congressman? for Congress. Ginsiling ni Mayor Albi nga samtang wala pa sang formal nga caretaker nga gintalana sang Kongreso sa 3rd District, si House Speaker Martin Romualdez ang posible magaserbe caretaker magluwas lang kung mayara sang iga-appoint sa posisyon ang Kongreso. Magapabilin ang status quo sa bahin sa mga nagaserbe nga congressional staff sang anay kongresista sunuman kay Mayor Albi nga nagaserbe bilang pamuno sang Grupo Asenso. Actually, because we're too close to the election, most likely ma-appoint na lang na isang caretaker. No, may useless naman mag-special election because alapit naman ang 2025 election. So most likely may caretaker na mano. Kasubong man sining pagpati ni Governor Eugenio Jose Lacson pero ginsiling sang gobernador nga makabig logical ang posible pagpili kay abang lingkod party list Representative Steven Paduano bangod sang iya familiarity sa distrito. Nico Delfin para sa DGCast Negros.